Naglabot sa 4 ka mga driver ang kumpirmado nga nagpositibo sa Ginpatigayon nga surprise drug testing sa Regional Office 6 sang Philippine Drug Enforcement Agency o kon Pdea, kaupod ang Land Transportation Office o kon LTO sa Oplan Haraba, subong nga Semana Santa. Angot diri isa ka taxi driver, isa ka tricycle driver kag duha naman ka driver sa modernized bus ang nagpositibo. Samtang ang mga nagpositibo nga driver ang ginpaidalom liwat sa confirmatory test sang Pdea kag natalan ang ipatawag sang LTO ang driver sang tricycle kag sang LTFRB naman ang operator sang taxi kag modernized bus. Tinutuyo sa nasamit kalihok ang mapasiguro ang safety ang mga pasahero nga nagabiyahe kag malikaw sa aksidente. Sa kapugusan, nagdangat sa 156 tanan ka mga driver ang ginpaidalom sa drug test sa Ginpatigayon sa Ceres Terminal kag Mohon Terminal. Report nagikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny Kauyunan para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee